ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginagabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay. Apang makita Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa kabugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Maayong hapon sa inyo tanan mga kauturan. Inigihapon inyo abyan sa kanginan. Ang inyo kubos nga alagad, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Mga kauturan sa aton pagsaulog subong sang Mother's Day, ginadumduman naton ang tanan nga mga iloy, ang mga nanay, mga mami, mga mama dira, nga naghatag gid sang ila kabuhi para sa ila mga anak. Salamat gid sa inyong mga sakripisyo kag sa inyong nga kaayo para sa ikaayo sang inyong mga anak. Ginadumduman nato ng aton mga nanay nga buhi pa kag mga nanay nga yara na sa langit.
Kabay pa nga nakuha na nila ang ila reward halin sa Ginoo. Kag ginatamyaw man nato ng aton mga nanay. Father Francis, ang imo nanay ato na sa langit. Okay, ang ako nanay man, ginatamyaw ko sang Happy Mother's Day. Kag sa gihapon, magapadayon kita sa aton programa nga kaupod ang aton manuglagay sa kahanginan nga si Father Francis Perez. Ti Father Francis, mayong hapon kag Happy Mother's Day man. Maayong hapon, Sister Mercy, kag sumaman sa tanan nato na tagpalamati. Happy Mother's Day! Si Father Francis, ang inyo abyan sa kahanginan, kag sumaman inyong alagad kung may igasugo. Ari naman kita liwat sa aton nga programa, ang pamilya karon, kag simpre ang aton siyapon kaupod, Sister Mercy, kag subong man. Akon anay ka mo ginatamyaw, karon nga adlaw, karon nga Domingo, sang malipayong gid tanan-tanan ng mga nanay. Happy Mother's Day! Ilabi na gid sa inyo subong nga natagpalamati kag subong man sa amon nga mga palangga gid nga mga nanay. Amon na gani isa sining adlaw sang Mother's Day nga ginpili man naton ang sulat sang isa man ka Iloy. Ang akon lang anay nga masiling sa inyo tanan amo ini, no? Ginhulam ko lang ini sa mga limot na bayani ang expression nga nagasiling, nanay o nanay, nasabi ko na ba? Salamat na ikaw ang aking naging ina. So sa nga nanay nga nagapamati, subong Happy Mother's Day. Upod na diri si Nanay Warlita Abalinia. Sang Iloilo, 79 years na sa maabot nga Agosto ha, para sa imo, most especially subong nga Mother's Day. Ginatamyaw tagid ikaw, kang tanan nga membro sang imo nga panimalay. So, aron nga adlaw sa nasiling ko na Mother's Day, Domingo pa sang bokasyon, kag pagkatapos Good Shepherd Sunday. Kag initanan katahom nga aton ginatingob, kaysa madason nga adlaw mapili naman kita sa aton mga Good Shepherd. Pagkadason nga buwas Lunes, mapili na kita sang mga leaders naton kay eleksyon. So, mga muyo gid kita ha, labing hinigugma nga mga kauturan para diri. Nagapasalamat kami sa inyong padayon nga pagsuportar kag pagpadala sa inyong mga problema sa aton mga programa ang pamilya karon. Kag sa pagsaulog naton sang Mother's Day ang aton tagsulat subong hapon isa man kananay. Ini nagapatawag lang sa ngalan nga Milagros. Siya magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya nga palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya, kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Milagros, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag Iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon siring amon utod nga si Milagros. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sininga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiliusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tag sa kapamilya, sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Milagros ang iya nga palaligban, nahanungod sa iya anak nga nagsunggod sa iya, bangod nagdako ini sa iya nga lola kag lolo. Kag pagkatapos ang pagsaysay ni Milagros sa iya nga problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawag ako sa ngalan nga Milagros. Nagapanoigon sang 50 anyos. May bana kag 5 ka anak.
Maikit ako kung mamata, Padre. Haluson palang gani nakalakat ang bata ko, nagbata naman ako. Kagsuno sa mga katigulangan sang una, malain ko no, o kung madaog, kung nagatiti pa ang imo bata sa imo, kag nagabusong ka naman. Tungod mangin masakiton ko no ini ang bata, kag dag-on siya sa dungan sang iya manghod nga ara sa akon tiyan. Gani ginkuha ni nanay si Tuto sa amon, Padre. Sang magbata ako, wala na namon siya makuha, kay mabudlay man para sa akon. Tubtob nga nagbusong naman ako sa ikatatlo namon nga bata. Gani wala na gid namon makuha si Tuto. Kag nagpadayon pagid ang akon nga pagpamata, Padre. Tubtob sang ulihi, nagsaylo kami sa piyak nga banwa sa lugar sang bana ko. Wala gid kami nagakalipat sa pagduaw sa iya. Ilabi na gid kon birthday niya. Apang makita ko, kag mabatsyagan, na malayo na gid ang buot niya sa amon. Agud mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. To, maupod ka sa amon ni Papa mo? Dito ka lang anay tinira sa amon Total, sira klase man. Kagdason bala, mamakal kami sang galamiton sa mga manghod mo. Para nga mabaklan ka man. Kag makapili ka sang gusto mo. Kung hindi ko gali magupod, hindi nyo ko pagbaklan? Baklan Pero lain gid kung ara ka. Para bala nga makapili ka. Kung ano lang dang yatag nyo. Total, hindi nyo man ko palangga. Toto, hindi ka magkambal sina. Palangga ka namon. Di nga ginatag nyo ko kay Lola kag Lolo aw. Kaya hindi nyo gid kuya palangga. Hindi ka mo sakon. Toto? Nang, hindi na gid mo ni nanay masaway si Tuto ya. Nagaupod-upod siya sa mga barkada niya. Wala na siya nagasulod sa klase niya. Ano? Sige lang, Sally Kayang balon ko si Manong mo para nga mahambalan man niya si Tuto. Nga pala nga nag-aamo siya sinaman. Naluoy gid ako sa iya, Sally. Naluoy gid ako. To. Siling ni Chay mo, Sally. Wala ka nagasulod sa klase mo? Tani, maeskwela ka sang maayo. Kay kung mag-college ka na, ikaw ang unahon namon pa eskwela ni Papa mo. Sinong papatihon nyo man? Toto? Uli na to. Ginahulat ka na to sa mga bata mo. Bata ko man ikaw. Amo gani nga ari ako. Para nga mahibalaan ko kung anong problema mo. Hindi ako gustong may malaing nga matabo sa imo to. Hindi ako gusto nga maguba ang kabuhi mo. Kani palihog. Untatin ang pagbarkada mo. Mag-eskwela ka. Abaw, kung magambal ka daw palangga mo gid ko ba? Daw ikaw ginang nagpadako kag nagpakaon sa akon ba? Toto? Daw ginkumos ang dughan ko sa ginpanghambal ni Tuto sa akon, Padre. Masakit, kag gusto ko man nga akigan siya, apang nabinag-binag ko nga husto man siya. Wala matuod ako nagpadako sa iya. Tuman nga paghinulsol ang nabatsyagan ko sang tion nga ato, Padre, kun nga nagpati-pati ako sa istorya sa mga tigulang sadto. Gusto ko nga mangin malapit sa iya, Padre, para nga magiyahan ko siya. Apang nagakasaklaw ako sa mga masakit nga tinaga nga ginahambal niya sa akon. Anong himuon ko, Padre?
Laygay man ako. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Milagros. Karon nga adlaw, aton ginpili ang sulat sang isa naman ka Iloy nga nagapanuigon sang 50 ka tuig. May bana kag may mga kabataan. Ang problema dire, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, kay sa iya nga sulat nagsiling siya nga pirmi lang sa kabusong. No? Kag nagatiti pa ang iya nga bata, nabusong naman liwat, kag liwat naman, kag amo gani nga ang iya nga bata nga isa ginbili niya sa iya nga ginikanan, kag naglakat sila, kag nag-istar sa lain naman nga lugar, no? Dala niya ang iya nga iban nga kabataan. Kag nanutaran dire niya mismo nga malayo ang buot sang bata niya si Toto sa ilang nga duwa nga mag-asawa. Kag diri man sini naton nga ma-discoveryhan kag makit-an kung paano ang problema sa ginatawag naton sa mga kabataan nga sidin ginapaadapt sa mga ginikanan bisan pa sa ilang nga utod o kun bisan sa ilang nga mga iloy o kun amay. Kag amoy ini ang natabo kay Toto nga ini ang isa niya kabata nga nabatyagan gid niya nga waay siya sang pagpalangga sa ila bilang iya ginikanan. Dumdumanakon kay siling nimo iya nga kadasig sa imo magbusong. Dumdumanakon ang ekspresyon bala nga nagasiling nagakamang palang si Salome, nagasaog naman si Bartolome. Na, amo na ikaw Milagros. Milagros, may isa ako sini ka eksperyensya sa isa ka parokya nga ako nasahinan. Kag natingala ako nga ngakon nga sakristan, jutay dako kay sinanay niya ara man pirmi sa simbahan. Pirmi niya ginaakigan sinanay niya. Kag nagabato pa siya kay nanay niya. Ti ako yan nakuha ko balang akon nga atensyon saang munughali na ako sa parokya. Kag nagahilibion ang amo ko nga sakristan nga luyag magupod. Sining ko hindi pwede magupod ko sa ako niya kay may ginikanan ka kag naga-eskwela ka upod sang imo nga amay kag iloy ka mga utod nga iban, no? Ti abi mo Milagros anong natabo kay ang yes ato iya nga tatay nagaobra man sa gwa, no? Kag ang nanay lang. Ti gintawag ko ang iya nga nanay kag ginpamangkot siling ko ano ang background sini sang bata mo nga ini. Nga hindi ko kainsindi nga pirmi lang ni sa nagabato ka pirmi ka lang niya ginasinggitan. Siling sang nanay, Father, mapati ka man o kun hindi. Sang ginabusong ko siya, makapila ka beses nga nag-attempt ako nga hulogon siya. Kaya hindi ako gusto magbusong. Kaya ang akon nga kamagulangan nga bata na tao Enero, kag pagkatapos pila pa lang kabulan, nagbusong naman ko liwat. Tiya mo ng kabangdanan ko nga hindi ko luyag nga magbata, kay ang iya nga magulang iyat, nagatiti pa sa akon, pariyogid Milagros ang imo nga problema. Nagatiti pa, nagabusong ka naman liwat. Niya mo inang kabangdanan kung nga kadamo sa mga pamaagi nga luyag ko nga hulogon siya. Apang hindi ko mahambal kung paano ang mga pamaagi nga ihaginhimo sining babae nga ini kung paano niya nga hulugon kay amo to nga nagpamangkot ko sa isa ka eksperto bala bahin sini nga kung nga ang akon nga sakristan akig siya kay nanay niya bisan way maintindihan. Amo to ang siling sa akon sang isa ka psychologist. Siling niya Father, naga-epekto bala ang feelings ang iloy bisan ara pa ang bata sa taguangkan niya mo. Kung paano niya ini ginakaugtan, ti amo man ina naga-epekto ina sa bata bisan way pa ini na tao. Kag kun matao ina siya, hindi man maintindihan sang bata kung nga kainit man niya sa kinanay niya o kung sa iban nga membro sa ilang nga panimalay bahin diri. Kag posible Milagros, amo man ini ang balatyagon ni Toto siling nimo ang imo bata nga ginbilin mo kay nanay kag kay tatay mo nga malayo ang buot niya sa inyo. Ti amo inagani nga way man ikaw nagapabaya nagabisita sa ila ni nanay kag ni tatay mo kag nahibaluan mo nga ang iya nga batasan hindi na maintindihan. Upod sa perme sa iya nga mga barkada. Kag kun hambalan mo gani ginasingkalan kanya.
dumdumam na pa Milagros sa imo sulat, silang nimo to upod ka sa amo ni papa mo kay baklan ka namon bayo. Ti anong iya nga sabat? Yati kung mahatag ka mo nga maupod gid ko sa inyo ha. Kita nyo na nga sabat Milagros. Yati baklin lang to mga bata mo. May lamod nga kaakig. Kagamo man ina, kung ano ang ihatag ninyo, ihatag nyo. Hindi nyo ako pag dala pa kay kabalo ko nga hindi nyo ako palangga. Milagros, no? Balatyagon inisang isa ka bata. Nga nakahibalo siya, kay ti samtang ara siya sa puder sang iya nga lulo kag lula nga imo nga ginikanan, kag samtang naka-eskwela siya, ti may mga buling gyapon nga daan subong sunlog-sunlog, kag kun kisa may lakip ini iya bala nga hikay, nga ti ay ginbayaan sa ni nanay kag ni tatay niya kag nang-istar siya kay lulo kay lula niya, sunlog-sunlog lang ina pero hindi maayo. Siling nimo hindi na siya magpasaway kag permi siya nagaupod sa barkada nga gasubong kasi na, no? Kag siling nimo Milagros naluoy ako sa iya kag wala na siya gasulod sa klase. Ti amo to gani ang siling ni sang ituto mo Milagros, pauli na kamo sa bata mo. Amo man to na isa pagid nga eksperyensya nako niya iya nga nahibaluan nakon kadamo man sa ila kabataan, iya nga ginhatag ang isa niya kabata sa iya nga utod. Ang imo iya Milagros sa imo nga nanay kag tatay. Ato iyang ikadua ko subong nga ginahambal sa imo, ila ginpa-adapt sa ila nga utod, sa utod sang nanay. Kag didto siya nagdako. Abi mo Milagros, the same gid ang balatyagon sang akon to nga sakristan, pero kay ato siya iya ginkaugtan ni nanay niya samtang ginabusong siya kay hindi siya luya nga magbata kay nagatiti pa, busong naman sa liwat. Ti nagbata sa Enero, nagbata naman sa liwat Disyembre. Ti imagine ka na, isa ka tuig, dua ka bilog. Kay ti siya man lang kabulan no? Ti amo man to ang ikadua kong example Milagros, ang pamasol sang bata. Nyati kadamo sa amon nga ako gid ang inyo nga ginpa-adapt sa akon tiya. Ti ang tiya niya ni iya kag subong man iya nga tiyo, way sila bata. Ti amo na nga ginpangayo siya sang iya nga utod nga ang isa sang ilang nga bata nga sila na lang ang mapadako, sila mapaeskwela. Yes, way gid man nila ginpabayan nga ginpadako, ginpalangga, ginpaeskwela, kag ginsugiran gid na ang bata nga ti hinablos ka lang namon ang imo nga ginikanan amo ina sila. Ti nagtumar sa balatyagon man nga ti hindi ako palangga ni nanay kag ni tatay. Nga ako gid nga kadamo sa amon ang abi mo Milagros ano ang iya nga term, ang terminolohiya niya, nga ako gid ang ila nga ginpanghatag. Kasakit nga tinaga, no? So Milagros, para sa akon daw hindi man ni mabasol ni si Toto, no? Sa mga tinaga niya bala nga ako gid ang ginpanghatag nyo. Kaya hindi nyo ko palangga. The same gid, Milagros. Tiya mo na bala sa mga ginikanan, what is adoption anyway? Kundi kung ipa-adapt mo bata mo iya, kung sa legalidad ni mo iya nga ibutang iya, gusto sa nag-adapt sa bata, iya ilagid apelyido ang ila ipadala, no? Agud hindi siya mabudlayan sa pila ka adlaw nga kun waay na sila nga ginikanan, ti ang apelyido sang bata ila kag kun may pagkabutang sila, ti makadto ini tanan sa ila nga bata nga ginakilala nga ila nga gin-adapt. Pero subong hindi lang kay basta-basta lang ang mag-adapt sang bata kay panghatag ang kabataan ni bisan kay sinulang. Ti kadamo sa mga procedure nga sa din paabuto nimo, pero ang pinakamabudlay sa tanan Milagros, ining imo na eksperyensyahan kag nasakitan ikaw, amo na gani nagalayga ikaw, untatin na ang barkada mo daw waay nagid ikaw sing chimpo sa imo kagalingon. Te nya pagusto lang ko iya nga ikaw nagpakaon sa akon ha, o te ano ina kasakit nga mga tinaga. Kagano yung nakasakit nga ginahambal sang isa ka bata nga mapauli ako sa imo, nga maupod ako sa imo, nga ang mapati ako sa imo kay ginpanghatag man lang nimo ako. Ti amo ina nga
sa sinang problema manimo Milagros kag sa mga eksperyensya sang madamo nga mga kabataan subong, isa gid ini sang dapat nga tun-an naton nga mga Pilipino kag Pilipina. Kag amo man agani nga aton man panumdumon nga ti may balatyagon kita. Ikaapat na akon nga halimbawa Milagros amo maniho, no? Sa isa man ka parokya nga akon nga naagihan, may isa ako sadto ka estudyante nga kaalam gin nga bata. Kag pagkatapos akon nga gin pag-graduate na sa 4th year, ti naga-expectar ko sa iya nga siya amangin valedictorian, okay, kaalam gid man. So pagkatapos nagpamangkot ko sa mga teachers, advisors, kag sumunod sa mga teachers, kung nga salutatorya ng ini siya kay siya man ang naga-show sa klase kag mga iban pagid. Ti amo tong siling nila, niya ti inang father, way gini siya gina-entran nga extracurricular activities sa school. Ti may mga points ina dira nga nagadugang sa ilay nga ilang mga grades at the same time sa mga honor roll. Nya amo ina nga ti na down siya sa sinagid lamang So natabuan man nga sa sina man niya nga kuan kay kaalam sa iya ginhimo siya nga iske. Ti ano bala kung ang kuan ka sang iske sa isa ka banwa nga dako nga banwa, kung ikaw ang chairman sang iske, automatic gid iya nga ti pareho man ikaw sang councilor kay ikaw nagrepresentar sa mga kabataan mo. Ti abi ninyo one time pagkatapos ang graduation ginistoryahan ko siya, siling ko ti inang naga-eskwela ka pero may sweldo ka, may kwarta ka, kay ti bilang chairman sang iske may ara ka nga alawan sa inyo iyang grupo, dason kung automatic nga councilor ikaw may ara ka pagid nga no? Siling ko ti basi matintar ikaw sina. So, to make the story short, nag-eskwela siya sa isa ka eskwelahan diri sa Bacolod. Kag pagkatapos amo gid no may kuan gid siya may balon gid siya iya. Ti sang ara na siya sa college, ti daw naglain na ang iyang attitude. Ti may kwarta, da may mga barkada na siya, in so on and so forth. Mapauli siya sa ilang nga balay. Ti daw kalayo na katama sang iya gani nga relasyon sa iya nga mga ginikanan. Ti amo to nga hindi na siya masaway. No? Sang ulihi, abi nyo kung anong natabo, labing hinigog mga kauturan, hindi na ma-control sang iya ginikanan nga ginakilala amay kag iloy ang iya batasan. Medyo nagabato na siya. Damo na siya entrada, kaya may kwarta siya, ga-eskwela pa. Abi nyo, ang natabo, ginprangka na lang siya sang ginakilala niya ginikanan for the first time sa iya kabuhi nga way sa nakahibalo kag ginpahibalo siya, hindi ka namon anak. Gin-adapt ka lang namon. Kagluyag namon ikaw kung tani nga mangin maayo gid iya nga anak. Kag pagkatapos luyag namon nga ikaw mangin maayo man nga amay sa ulihi. Amo pa lang sini ang imo nga status sa kabuhi. Nga ti naga-eskwela ka, dason pagkatapos may allowance ka, bangod ka ikaw, iski chairman, kag pagkatapos nagabisyo ka na, so rigid, hindi ka namon anak. So, ang resulta, lain man ang iya nga buot, kag naglakat siya sa ulihi, ginpangita ang iya nga mga matuod nga ginikanan. Ti Milagros, salamat gid sini imo nga sulat. Nga sa diin imo na eksperyensyahan ang lain buot sa imo ni tuto nga bangod sa iyang sitwasyon. Nga sa diin imo siya nga gin hatag sa kay nanay kag kay tatay mo bangod kay palabusong sa imo. Ti hindi nyo gina makontrol nga mag-asawa haw. So, amo man ina ang dapat naton tan-awon, no? Nga ti agud nga masulbar ang problema parehas na perme, may ara programa ang aton nga gobyerno nga ti family planning kag sudlan sang madamo tanan dira nga pamaagi agud makartel ang pagpamata to the extent sa ulihi nga ti ang solusyon amo ang abortion. Ti isa ini sa mga solusyon nga ginahatag sang iban nga mga ahensya sang aton gobyerno. Pero ano bala ang abortion? Sala. Ano bala ang paghulog sang bata? Sala.
Kagamo man inatani nga kamuman nga mga mag-asawa, dapat man ninyo tani pambinsaron kung ano ang normal nga pagkontrol sang pagpamata. Kay base masyado kadamo kag hindi man ninyo masaguran, kag ipanghatag man lang ninyo ini sa iban, ang resulta sang kabataan hindi maayo ang ilabwas damlag kay nagatubo sa ilablatyagon ang kaakig sa ilang nga mga ginikanan bangod kay ginpanghatag lang sila. Ang iban gani mga ginikanan nga ara dira kinabilin-bilin lang ang mga kabataan bisan diin kay hindi na nila masaguran. Paminsaron gid naton ina mga ginikanan nga paagi sa aton natudtod nga responsibilidad bilang mga ginikanan, dapat naton panumdumon nga ang kabataan espesyal nga regalo sang Dios para sa ginikanan. Gani hindi ninyo ini pagpabayan, kay inyo ini responsibilidad ang pag-atipan, ang pagpakaon, ang pagpatuon kag ang pagpabisti sa ila. So Milagros, salamat gid sang imo nga sulat. Kakabay pa sa gihapon nga si Toto sa ulihi makamarasmas kag makahatag na sang iya dako nga pagtahod para sa inyo bilang iya nga mga ginikanan. So sa inyo tanan labing hinigugma nga mga kauturan, salamat gid. Kag si Father Francis sa gihapon, upod Sister Mercy, kag sa aton nga katapo sang ang sini nga istasyon. Nagapasalamat gid sa inyong pagsuportar kag pagpamati sa tagsa naton ka programa ang Pamilya Karon. May God bless us all. Father Francis, madamo nga salamat sa imong mga panugyan sa aton utod nga si Milagros. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Milagros, sa imong sulat, kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sing kasanag sa imo panghunahuna, kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopoy kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Diyos namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa ning atong programa, ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon ag dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo utod yung abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang Dioceses,
agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Regional structures ni kaangay sa mga bintana ukon ka P's sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kon ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media
ukon pagpost diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalobala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalobala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad. Apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw. Pinaagi sa Republic Act 1442 nga napetsahan Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 21 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Mayong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos ga Pilipinas, kag Bugos ga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Hadlaw kita sang Domingo, petsa 11 sa bulan sang Mayo, subong nga tuig 2025. Para sa aton nga Davao 2025 Countdown. May ara na lang kita sa 5 ka oras kag 37 minutos ang nabilin anti sa 2025 midterm election. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines para sa taon nga balita lokal. Lalaki na dakpan nga nagabakal sang boto sa Bacong Negros Oriental. COMELEC may pahanong sa botante kag kandidato sa pinili ay buwas nga adlaw. Assistant Regional Director sang COMELEC Negros Island Region may panugyan sa mga botante. Likorban, opisyal na nag-umpisa, information dissemination ginpasanyo. Para sa aton nga balita nasyonal, COMELEC padayon ang pagpanawagan sa Philippine National Police nga padayon nga magpanakop sang mga magabakal sang boto. Duha ka mga senior citizens nagdaliwan sa stampede sa Zamboanga City. Voting center nga pagabutuhan ni President Ferdinand Marcos preparado na. Para naman sa aton nga balita international, US President Donald Trump kumpiyansa sa nangin paghinun-anon nila sang China sa Switzerland. Russian President nagapanawagan sa Ukraine sang direkta nga pagistoryahan ay para sa posible nga ceasefire. Para sa aton nga balita sa hinampang, Cleveland Cavaliers ginlutos ang Indiana Pacers gani wala nadagdag sa Eastern Conference Semifinal Playoff Series. Samtang sa balita sa entertainment, Ariana Grande gipasalamatan ng fans sa paghatag sa kabuhi sa kanta siya Supernatural. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 25 minutos ang nakalikad sa takna nga alas 6 ang gabi. Amoy adto mga kabombo ang aton nga mga headlines karon kadto naman kita sa detalye sa tunog panguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faisal Shari. Kag Bombo Denver Quijano karon kadto na kita sa detalye sa tunog panguna nga balita. Para sa aton nga balita lokal, may ara sang 57 ka field teams nga ginpreparar ang Negros Electric and Power Corporation o NEPC nga magasiguro sa bastante nga power supply kadungan sa May 12 midterm election. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Mel Tambanillo, ang Assistant Vice President for Planning and Business Operation. Nagpatigayon sila sang orientation subong nga adlaw para sa tanan nga imbolbado nga empleyado kag contractors bilang preparasyon sa election sa Lunes. 37 ang ginpreparar nga crew nga iplastar sa lain-lain nga lugar kag may 20 ka roving teams nga magalibot sa 161 ka mga voting centers sa area of coverage ng Negros Power sa Silay City, Talisay City, Ibigolona, Morsha, siyudad sa Bacolod kag Bago. Pinaagi sini mangin madasig ang response in kaso may wala ginalauman nga problema. May ara man sila sang nakapreparar nga 3 ka standby generators nga handa ma-dispatch anuman nga oras. May ara man sila sang 24 hours command center kag gini ang magakoordinar sa Commission on Elections sa mga dapat ipahibalo may kaangtanan sa power service. Pasalig ni Tambanillo nga sila ang 100% ready na. Sunod ri wala na sang scheduled power interruption bangod gintempranuhan na nila ang pag-rehabilitate sang mga electrical equipments kaangay sa service entrance kag transformers kung sa diin konektado ang mga eskwelahan nga gamiton nga polling centers. Ginapasalig sang Negros Power ang bastante nga supply sang kuryente antes mismo kag matapos ang adlaw sang eleksyon. Inibangod ang isa sa nagakinahanglan gid sang kuryente amo ang canvassing sang boto, transmission sang election data kag ang proklamasyon sa magadaog.
kabudlay, ang budlayan ko. But wala, ano lang, mindset mo lang. Sige, vocalist ko. Then as long as deliver mo yung mga We have 37 crew, 20 roving teams that are assigned to 161 voting centers all over the process area of Central Negros. On top of that, we have also 3 standby generators na kabalutan na ang Comelec na mga generators are ready for dispatch for the use. We will be monitoring this hindi lang on the day of election, but sugod-sugod simulate na kami. Agabahin sa payag ni Engineer Liumel Tambanillo, ang Assistant Vice President for Planning and Business Operations ng Negros Power. Samtang opisyal na nagumpisa ang pagpatuman sa liquor ban antes ang May 12 midterm elections. Interview sa Bombo Radio Macalike Police Captain Judesis Catalogo, Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Mayaran sila sang ginpatuman ng information dissemination nga may kangtanan sa liquor ban. Gina-remind sa mga kapulisan ng publiko nga ginadumilian ang pagbaliga ang bakal sa mga makahulubog nga inimnon. So ay Catalogo ginalauman ang kooperasyon sa tanan sa ginapasan yung pa nga information dissemination campaign. Nagalauman nga ini ang mga inepektibo sa kag magkooperar ang mga pumuluyo sa mga ginapatuman yung pagsundan sa Comelec may kaangtanan sa 2025 midterm elections. So 13 pa lang sa 11 pa lang sa Karamihan, and then 13 sa implementer and 24-hour implementation sa alcohol ban. That's what just because of the yun magiging sa mga changi. So implementation dissemination mo the first nato nga kag na-remind nato na nagabaligya na wala sa may baligya sa alcohol or maliban pa nga alcohol privileges. But ang kabahin sa payag ni Police Captain Judesis Catalogo, ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office. Samtang dakop ang isa ka lalaki nga ginaaligar nagabakal sang boto sa Burgos Street, Barangay Lutao, Bakong, Negros Oriental kahapon alas 2:35 sang hapon. Ang nadakpa na ginkilala kay Romnick Viola Adalim, 36 anyo, single kag residente sa Barangay Combado, Bakong, Negros Oriental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Van Joel Tingson, ang officer in charge sa Bakong Municipal Police Station, nadakpan si Adalim sa ginpatigayon nga checkpoint. Nagamaneho sang motorsiklo si Adalim kag nakitaan nga wala nagasuksok sang helmet. Sa ginpamangkot nga magpakita sang driver's license kag ORCR, ginbuksan sini ang iya U-box kag dito nakitaan ang mga puti nga sobre nga nagaunod sang kwarta kag sample ballot nga may pangalan sa mga kandidato nga nagapapili sa para sa 2025 national and local election. Nakumpiskar ang 48 kalong white envelopes kun sa diin 39 bidri ang nagaunod sang 900 pesos kada isa nga may kaubugusan nga balor sa nga 35 pesos. Kag siyam ka envelope nga nagaunod sang sample ballot nga wala sang cash. Kasubong man nakumpiskar ang motor ni Adalim nga Honda XRM. Napaslawan si Adalim sa magpakita sa mga authorization o documentation sa pagdala sa mga nasambit nga materyales kay siya ang gindakop sa pagbayolar sang Comelec Resolution number 11104 o kontra bigay policy may kangtanan sa nagahinalapit nga eleksyon. Payag ni Police Major Van Joel Tingson na pasakaan na sang kaso sa Prosecutor's Office ang sospetsado. Meron na lang kaming na-confiscate na mga materials ng mga kasi nagkandak po kami ng spot check dun sa area through the call of the 911, ma'am. Dahil dun sa 911, nag-conduct ng spot check, composite po yung team, at saka yung team naman na composite is sila yung nakapag-check nun at naka-recover dun at na-confiscate sa yung mga materials na yun, ma'am. Ang payag ni Police Major Van Joel Tingson, ang officer in charge ng Bakong Municipal Police Station. Samtang sa dugang nga detalye sa balita, may pahanumdam ang Assistant Regional Directors ng Commission on Election Negros Island Region sa mga botante kag kandidato. Karon nga inoras na lang ang nabilin antes ang adlaw sang piniliay. Sa payag ni Attorney Josel Macute, karon nga nagailapit na ganang adlaw sa piniliay, aminado hindi nga nagasaka man ang tensyon. Paanumdum ni Macute nga kung tensyonado ang kandidato, mangintensyonado man ang mga supporters. Ang mainit nga tensyon may posibilidad naman nga makadusot sa paghimo sang hindi usto kaakay sang violence. Iniya mas prone pa nga matabo kung nakainom sa makahulubog nga ilinon. Gani ginapatuman ang liquor ban. Panugyan na lamang ni Macute sa mga kandidato nga ipakita sa ilang mga supporters kung ano sila ka mga sahi nga leader. Pinagi
gisini magapabilin nga malinong kag matawhay ang 2025 national and local elections. Binisita po natin together with Major General Samson of the 3rd IB na binisita natin yung REMAC and tinignan yung full capacity ng REMAC. So nag-run through po doon kung ano talaga ang capacity ng REMAC, and both he and I were really impressed by the preparation of the NOPO. I mean, not just the NOPO but the entire PNP Pro NIR. Kabayan sa pahayag ni Attorney Josel Macute, ang Assistant Regional Director sa Comelec Negros Island Region. May pahanumdum ang Assistant Regional Director sa Commission on Election Negros Island Region sa mga botante kadungan sang adlaw sang eleksyon buwas Mayo 12. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Josel Macote, ang mga senior citizen, mga nagabusong kag mga person with disability ang mahimo makaboto alas 5 ang takna sang kaagahon, tubtob alas 7 ang takna sang aga, apang mahimo sila magboto tubtob alas 7 ang takna sang gabi. Suno kay Macote, kun mahimo aga pa ang mga botante nga magpadulong sa voting centers agud makaboto temprano pa. Sunod rin magdala sang pagkaon, tubig kag payong agud may proteksyon sa mainit nga panahon kag masiguro nga hindi magutman kag hindi ma-dehydrate. Gindeploy naman ang mga election paraphernalia sa mga mas temprano sa mga malagyo nga lugar sa Negros Island Region agud masiguro nga wala sang delay. Samtang mayara naman sang nadakpan nga pila ka mga persona nga naglapas sa Comelec Liquor Bud sa probinsya sang Negros Oriental kag syudad sang Bacolod. Just as usual, we always advise our voters to come earlier in tomorrow's election. Kasi nga po, medyo maababa po yung panahon ng pagboto natin. For our PWDs, elderlies, and the pregnant, you're allowed to vote at 5 in the morning until 7 in the morning. No, priority po kayo during those times. Ang payag ni Attorney Josel Macote, ang Assistant Regional Director sa Comelec Negros Island Region. Samtang nagpahanumdum ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1 sa mga pumuluyo sa kinapatuman ni liquor ban inoras antes ang 2025 midterm election. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Francis de Pasukat, kasunod sa mando ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joras de Calanica, nga mag-remind nga ginadilian ang pagbaligya ag pag-inom sa mga makahulubog nga inimnon bangod sa liquor ban. Ang liquor ban ang ginpatuman humalin subong adlaw tubtob matapos ang eleksyon. So kay de Pasukat, dapat ang nagabaligya sang mga makahulubog nga inimnon ang dapat ka magsunod sa liquor ban, ang magalapas sa magapangatubang sa nagakaigo nga penalidad. Nagpatuman man ang Bacolod Police Station 1 sang rekorida agad yung magpahanum sa liquor ban. May arat rekorida ginubra ang aton BCPO office sa mando man sa aton City Director of Police Colonel Joris de Calanica sa pagpanumdum regarding sa liquor ban or kag pag-inom sa isa ka tindahan or pagbaligya man ginabawal ini remind sa nagabaligya kay mag-follow kita kay may corresponding isang penalty kung sa nagabaywa. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Francis de Pasukat, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Naghatag sang tips ang registered guidance counselor kag registered psychologist para sa tanan nga Iloy sa karon nga ginaselebrar ang Mother's Day. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Madelina Picio Sotomil, ang mga Iloy nga nagapadayon bisan ano kakapoy kag kabudlay. Sunod diri, importante ang mental health sa mga Iloy bangod kun maayo ang ilang mental health ini ang makaapekto man sa pamilya. Ginhatag sini nga tips amo ang paghatag sang tion para sa kaugalingon, mangayo sang suporta sa pamilya o kun abyan, maggaon kag magtulog sang insakto, mag-exercise, magpangamuyo. Unahon ang mga importante lamang nga butang, magbutang sang limitasyon kag magpanumdum sa mga butang nga ginpasalamatan. Payag ni Sotomil, dako ang role sa isa ka Iloy sa pamilya, kag dapat gid sini nga pamatian ang iya lawas bangod kung kaisa ang mental health ang hindi lamang sa paguna-huna apang sa pisikal. Okay, kay kun may maayo kita nga mental health, mas maayo ang aton pamatyagan sa matag adlaw kanan, mas malipayon kita, kag mas ma-manage, ma-handle naton ang mga stress naton sa matag adlaw nga tanan.
kag ano pa, mas maging maayo ang atong relasyon sa iban nga tawo, kag mas makahimo kita sa maayo nga desisyon. Ang kabahin sa payag ni Madeline Picio Sotomil, ang registered guidance counselor kag registered psychologist. Samtang ginpakigbahin sang tatlo ka music artist ang ila journey tugtog nga nangin grupo. Sa interview sa Bombo Radio kay Ed Miraflor, finalist sadto sa Bombo Music Festival. Sadto majutay lang gid ang nagahimo sang original songs, bangod kalabanan mas ginpili nga mag-cover na lamang sang kanta. So diri lain gid sa gihapon nga nagahimo sang original songs ang artist. So padiri hindi na gid man mabudlay ang paghimo sang kanta bangod sa mga teknolohiya. Siya ang nakahuman na sang kapin 80 ka mga kanta. Many years ago, no, though kami jutay lang gid kami naga-original songs. Everybody's like doing covers kay covers kay mas hapos na i-market. Pero ako nag-stick ko nag-ano ko nga hindi ka lang maging musikero but maging artist. So the best thing to do sa pagiging musician is to write your own songs, di ba? Ang kabahin sa payag ni Ed Miraflor, finalist ng Bombo Music Festival. Samtang sunod naman kay Jill Hemino, nga isa ka music producer. Nag-umpisa ini sa music production kag pag-DJ sang first year high school pa lamang ini. So diri nakadepende naman kung ano kabudlay ang paghimo sang kanta, apang dako ang pagpasalamat sini nga sa mga mentor. In regarding to ano kabudlay ang production, it varies man. Amo man sa hambal sir, i-nurture mo na. So when it comes for like producing like a certain track yet for a certain artist yet nga gina-observe ni ang quality and ano, so that takes a more harder stage, a more intermediate stage sa music production. Kabahin sa payag ni Jill Hermina ang music producer. So naman kay Leonard Ramos, vocalist. Wala ini maayo na namian magkanta bangod siya ang mas nagatutok sa drums. So diri bago nagakainalan sang vocalist, ang grupo nagpasugot na lamang ini nga magsulod bilang vocalist. Apesar sini iya ginhatag sa gihapon ang iyang best sa pag-perform. Ang budlayan ko, but wala, ano lang, mindset mo lang, sige, vocalist ko, then as long as deliver mo yung mga performance, yung mga role sa band, then okay, nakita mo mga upod mo ang client especially nga happy sila, then siguro makapaminsar ka man na you did your best. Ramos. Kag para sa aton nga katapusan nga balita, ang humiliya subong Domingo ang nagapahanumdum sang mensahe nga hindi magpadala sa pagpanginto sang yawa. Sa humiliya ni Reverend Father Chris Gonzales, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, buwas nga adlaw eleksyon na kag hindi madula ang pagpamakal sang boto. Sunod diri sala ang pagbaton sang kwarta halin sa politiko kag hindi pag-ibaylo ang maayo nga pagpanggobyerno sa makuha nga kwarta sa pagpamakal sang boto. Ginpahayag sini nga ang kwarta nga mabaton maggalawig lamang sang pila ka adlaw apang kun wala sang may mabaton nga kwarta sa tion nga magpungko ang politiko, may ara sang sulokton ang tawo. Dugang pa ni Gonzales, ginaproteksyonan sang Ginoo ang tawo kag siya ang nagahatag sang matud nga grasya, ang tawo ginpili ang pagpanginto sang yawa. Let us deliver this message to our politicians. We are serious about the elections. We are serious about our politics. And we want to have good government and good governance. Kag hindi kami palaklon. Ang mensahe ni Reverend Father Chris Gonzales, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Kadto naman kita sa detalye sa tagapangunang nga balita nasyonal. Nagpangabay ang Commission on Elections sa Philippine National Police nga padayunon ang pagdakop sang mga nagapamakal sang boto nga madakpan sa akto bisan wala sang warrant nga gin-issue batok sa ila isa ka adlaw antes sa 2025 national kag local elections. Ginpasalig ni COMELEC Chairman George Garcia nga sigurado nga amligan nila ang mga pulis nga magapangatubang sang legal consequences sa pagpatuman sang warrantless arrest kontra sa mga vote buyers. Suno kay Garcia nga bisan ang makit-an nga nagabaligya sang boto, mahimo man nga madakpan kag magapangatubang sang tubtob anom ka
tuig nga pagapreso. Ginainganyo man sini sa publiko nga magkuha sang video sa mga nagabakal kag nagabaligya sang boto. Sang Pebrero nag-issue ang poll body sang resolution nga nagapanugot sa pagpatuman sang pag-aresto bisan wala sang warrant arrest sa mga maaktuhan nga nagabaligya kag nagabakal sang boto. Sa Huwebes, Mayo 8, ang Comelec Committee sa kontrabigay nakabaton sang masobra 400 nga reports sang vote buying, vote selling kapag abuso sang manggad sang estado para sa 2025 midterm election. Samtang patay naman ang duha ka mga senior citizens samtang napula na pilasan sa stampede ginatabo sa payag nga payout para sa poll watchers sa isa ka hotel sa Barangay Tubaga, Zamboanga City. So Zamboanga City Medical Center nga dun sa senior citizen ang mga napatay. Sa sa report madamo sa mga tao ang nagpilit nga magsulod sa hotel rason nga nagginutok. Samtang sa separado nga insidente malapit 11 naman ang nagkalilipong mangod sa ginaligarman nga gutom kag kakapoy mangod sa isa ka ginapahayag nga payout para sa watchers sa hotel sa Barangay Paso ka. Gidayon naman nga nagresponde ang mga kapulisan sa nasambit nga lugar. School para sa 2025 midterm election kung sa diin magaboto si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Buwas nga adlaw Mayo 12. Sulo kay poll watchman Julito Cahudoy nga magluwas sa presidente magaboto man sa pareho nga polling center ang Iloy Sini nga si former First Lady Imelda Marcos. Apisar nga nagapahayag na nasang ila kahandaan si Cahudoy magadeploy sa gihapon sa dugang nga pulis sa lugar agud masiguro nga hilway kag matalunsay ang voting process. Santo sa datos, ang Ilocos Norte ang may 436,087 ka registered voters para sa 2025 ang pinakamanubo nga numero sa mga botante sa 4 ka probinsya sa Region 1. Samtang nagapanawagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga botante nga Pilipino nga magpili sa mga lideres nga may integridad, may kasarang kag may pagulikid sa mga pumuluyo. Gininganyo man sa Presidente ang tanan nga rehistrado nga botante nga gamito ng ila kinamatarong sa pagboto. Sa idalom sa Proclamation number 878, gindeklara ni Presidente Marcos ang Mayo 12 buwas Lunes bilang isa ka special non-working holiday agud tanan nga rehistrado nga botante ang makaboto sa national and local election. Gininganyo sa nga presidente ang mga botante nga magpili sa mga kandidato nga may pagulikid, may kasarang kag may conviction bangod sa husto nga pagpapili. Ululupod nga matukod ang bagong Pilipinas. Samtang sa opisyal na kabahin sa Partido Demokratiko Pilipino kung saan Senator Amy Marcos kag Las Piñas Representative Camille Villar bilang guest candidate sa ila senatorial slate para sa May 12 midterm elections. Siniyang ginanunsyar sa partido kahapon ang uli nga adlaw sang 90-day campaign period para sa senatorial kag party list candidates. Sa resolusyon nga pagwa kahapon, mayara sang kinahanglan nga dugang kalyado agud proteksyonan ang Vice Presidente batok sa impeachment. Personal naman nga gina-endorse ni Vice President Sara Duterte ang Sanday Marcos kag Villar. Kag para naman sa aton nga detalye sa balita international, kumpiyansa si US President Donald Trump sa nangin paginon-ano nila sa China sa Switzerland sang Sabado kung sa din gintalakay sang duha ka pungsod ang total reset angot sa mga isyu nga ginapangatubang. Gindayaw man ni Trump ang diskusyon bilang mamag-an kag makatarungan. Suno kay Trump sa iya post sa Truth Social, great progress made. Ang natabo nga paginon-anon apang wala na ginpakibahin pa ang mga detalye sang ila nakasugtan. Naibaluan nga antes ang paginon-anon sa Switzerland, una nga nagmeeting ang mga opisyal sang China kag US sa Geneva. O Geneva, Washington nga may tinutuyo nga pamag-anon ang trade war sa tunga sang duha ka pungsod nga nagtugas ang dako nga epekto sa global economy. Kag sa katapusan nga balita international, ginsuhestyon ni Russian President Vladimir Putin ang direkta nga paghinunanon sa Ukraine sa Istanbul sa Mayo 15 agud nga diskusyonan ng peace talk kag magtala na sang long-term nga linungson sa isa ka payag nagikan sa Kremlin subong adlaw. Nagalaom si Putin nga o kon si Putin nga malabot ang isa ka long-term solution sa baydo nga temporaryo nga pagpauntat lamang sa paglinaway para sa mag-rearm. Ang nasambit nga sa suhestyon ang kasunod sa halos 3 ka tuig nga inaway nga nagumpisa sa tuong Pebrero tuig 2022 sa ginatake sang Russia ang Ukraine kung sa diin ginabanta ang nililibo na ka mga soldado ang mga nagkalamatay kag nagapadayon ang tensyon sa tunga sa Russia kag mga kaalyado sang pungsod sa Ukraine kag Europa. Sa iya ka payag giningganyo
ni Putin ang Ukraine nga magpadayon sa mga direktang negosasyon nga wala sang kondisyon kag ginmungkahi niya pa nga dapat maistoryahan sa Webes sa Istanbul. So kay Putin nagigigangot na siya kay Turkish President Recep Tayyip Erdogan agod nga maistoryahan ang mga bagay nga posible nga magresulta sa isa ka ceasefire. Para naman sa aton nga balita sa hinampang, ginlutos ang Cleveland Cavaliers ang Indiana Pacers gani wala nadagdag sa Eastern Conference semifinal playoff series sa score nga 126-104. Ang kadalagan sang top seeded team sa East ang ginpangunahan ni Donovan Mitchell sa nga nakascore sang 43 points. Sa bahay naman sang Pacers ginapamunuan sila ni Benedict Maturin sa iya nga 23 points. Samtang sa balita sa entertainment, nagapasalamat si Ariana Grande sa iya fans sa paghatag sang kabuhi sa iya kanta nga Supernatural. Sa Instagram, ginpost ang singer kag Wicked Star ang video sa netizens gamit ang kanta para sa content kalakip na ang nag-viral nga smile trend ni Kim Sun Ho. Isa sa mga videos ang ginreport ni Ariana nga pag-join sa binit sa trend. Ginpost man sini ang clip sa member nga si Sheena sa iya solo account. I love you all so much, this have tickled me so. Suno kay Ariana sa iya caption. Ang Supernatural ang kabayan sa 2024 album sini nga Eternal Sunshine. Ang album ang nagalakip man sa mga kanta nga Yes and We Can't Be Friends, Wait for You Love, kag The Boy Is Mine. Ang Nations Girl Group ang natalana nga magpatagan sa ilang nga pinakaunang world tour na magasugod sa Mayo 18 sa Dubai. Amo yadto mga kabombo, amo natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo petsa 11 sa bulan sang Mayo subong nga tuig 2025 para sa aton nga Davao 2025 countdown. May 12 ka minutos kag 5 ka oras na lang ang nabilin antes ang 2025 midterm election. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, lalaki na dakpan nga nagabakal sang boto sa Bacong, Negros Oriental. Comment kay panumdum sa mga botante kag kandidato sa pinili ay buwas nga adlaw Mayo 12. Assistant Regional Director sang Comelec Negros Island Region may panugyan sa mga botante. Liquor ban official nagumpisa na sa information dissemination, mas ginpasan yung pa. Para sa aton nga balita national, Comelec padayon ang pagpanawagan sa Philippine National Police padayon nga magpanakop sang mga nagabakal sang boto. Duha ka mga senior citizens na patay sa stampede sa Zamboanga City. Voting center nga pagabutuhan ni President Ferdinand Marcos preparado na. Samtang sa aton nga balita international, US President Donald Trump kumpiyansa sa nangin paginun-ano nila sa China sa Switzerland. Russian President nagapanawagan sa Ukraine sang direkta nga pagistoryahan ay para sa posible nga ceasefire. Para sa aton nga balita sa hinampang, Cleveland Cavaliers ginlutos ang Indiana Pacers gani wala na dagdag sa Eastern Conference semifinal playoff series. Samtang sa balita sa entertainment, Ariana Grande ginpasalamatan ng fans sa paghatag sa kabuhi sa kantang sini nga Supernatural. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Standby na kita sa masunod nga programa, ang Bombo Harana kag iban pa kaupod sa akon nga pagbalik. Sa katapusan, kami ngayon nagintag balita. Bombo, Glory Faith El Shari. Kag Bombo, Denver Quijano para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo! Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News Analysis sa ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo. Politika! Maayo nga pagtamdanay naga kabungkag bisan pamilya gawasaag kun politika na ang mag-intra, grupo ang magalapta. Sang una matamis pa sa kalamay ang kay Bongbong kag Sara nga pag-inupdanay ay may kag Bongbong mag-utod nga nagaapinay. Subong Sara, Bongbong kag Amy mortal na nga magkaaway. Sila ang nagahabuyanay sang isyo, tirada diri, tirada didto. Mga katawhan nagaapektado kay ang ginadampigan hindi magpalariho. Hindi lang sila sa buot may paglainay. Mga katawhan man nagalalisay, ginausikan sang ila bilidhon nga oras. Ang away politika nga wagas. Ang masubo lang diri amo ang ending sang istorya. Kay pagkatapos ang eleksyon base mag-updanay naman sila. Katawhan nga nag-ilinaway, padayon nga wala nagasapakanay. Pierde lang gid kasami ang mga botante nagaka-crossfire sa sini nga pamaagi. Amo ina nga dapat hindi lang kita sa ila magsalig sang tudo. Kay sa katapusan gingamit lamang gali kita sang sini nga mga politiko. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Antonio Lusaya sa Barangay Villamonte, Bacolod City.
26. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwa ang mga payawnon sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Naga-promote man ang gatas ng iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose ng national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan,
hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sarang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibulubala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kung ang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit, ay gising at magbangon sa pagkagupili, sa pagkakatulog na lumang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtangko mo ang tunay kong Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sang gabi. Welcome na sa aton nga pagpangalagad diri sa Bombo harana kag iban pa kung sa din. Ako ang inyo mangin kaupod iri sa Bombo Denver Quijado kag aton diri duha ka mangin talentado kag magwapo nga gitarista no kag mga haranista man naton nila si Sir Bing Galvan kag si Sir Ernesto Bensam. Ayong gabi dira. And sugura naton sa pag-greet ko sa aton nga tagpalamati nga mga Iloy, Happy Mother's Day no. Appreciate gid namon ang inyo tanan nga sakripisyo halin sa pagbunag sa amon sa inyo nga man mga anak kag ang mga sacrifices sa pagpadako. Maayong gabi dira sa inyo. Be blessed kag more blessings
nga mag-aabot sin sa aton ng mga Iloy dira, no? Happy Mother's Day labi na bigit sa akon nga Iloy or mama, no, nga subong sa syudad sang Cadiz, si Mama Teresita Quijano. Kabalo na siya. Happy Mother's Day dira mahalong dira sa Cadiz. Sa imo matag adlaw nga obra, I love you so much, no? Kag kamusta man ang aton mga kabomboti, 4 ka oras na lang kag 54 minutos ang nabilin antes ang kumelek or ang the vote naton or ining election, no? Kamusta ang inyo sining plano? May ara na kamo sining napilian nga mga kandidato, no? Pero ang i-practice naton ang aton nga kinamatarong sa pagboto, as well as man reminders naton dira sa aton mga tagpalamati ni kay sa subong pagid nga daan liquor ban, no? Amo na nga hindi gidanay mag-inom kay isa sa akon na ginalantaw sa akon man nga napamangkutan ang ginapatuman ini ang liquor ban bangod kay isa sa nagapatrigger, no, nga makakita sa nga kontra, no, kay kung duwa ka partido tapos mga nakainom pagid, isa sa nagapanguna nga rason kung may mga kumusyon nga nagakatabo, and as well as hindi ka man sina makapili sang maayo kung ikaw may hangover, no? Amo na nga awgan tahon tanay ang duwa ka adlaw nga hindi ana makainom kay aton na sundon ang pagsulundan sa aton nga kumelek. So sit back, relax sa aton diri nga mga haranista, no? Kamusta kamo yatay Bing, tay Ernesto, kamusta ang inyo nga semana? Yes, mayong Happy Mother's Day gali sa amon mga soki. Rin naman kami magapalayag sa amon mga banon. Request lang mo ako na nga mga request kay try ginamon kag hindi malipat buwas butat na kay kanogon sang sangga tupa da nga tulo. Itinguan na kay tag sama na kaunta lang. Sa liwat mayong gabi kay Happy Mother's Day sa tanan-tanan ng mga nanay. Yes, good. Musta kaya, Ernesto? At nailuloy? Okay lang. Okay ka lang? Okay, good. No? Ang ato ginapangayon at ginoong umayon taglawas. Yes, amo ginang pinaka-importante. Dali lang gid. Oo. Tawagunda ka daw kay Dogaya. Sige. Kaga akon madala ginatamyaw, no? Si Nanay Elsa Arsinas. Happy Mother's Day dira si mo Nanay Elsa. Maayo lang dira nga maayo lang nga pagpamati, no, sa aton diri nga harana. Kamusta ka dira? Maayo lang nga imong kahimtangan kabay. Ikaw pagid katagan sa Ginoo sang maayong lawas, no, mabaskog, kusog. Kag sa aton diri nga tagpalamati, no, alam ni kay Ma'am Nene Grande mayong gabi dira sa imo. Kag kay Arnie Pahilangga mayong gabi dira, sa kay Sherwin Marco, no, mayong gabi. Kag sa kay Nene mayong gabi Bombo Denver liog ng complete, kay Mama Maria Feliz Esperta Kimba, kay Papa Moroy, kag kay Lula Maring dira sa Kalongkalong, Barangay Singkang. Kag request lang ko Dandan Soy o kuring ni Nining, salamat gid, God bless mayong gabi dira. Ka Ma'am Sonia Doko, good evening Bombo Denver, tamay lang ko kay Ninet. Kag Roding Sarimong, God bless sa imo. Kag sa subong naman, good evening Bombo Denver, request lang ko sang kahoy nga lawaan. Kag ginatamyo ko lang sa Barangay Araal, La Carlota City, ang Bulaca family, kag Velasco family, Gregorio family, kag kay Choy Dan Bulakha, Neneng Bulakha, Isus Bulakha, kag Minlo Talisa, kag sa Minlo Talisay, kay Choy Tony Juanisa, kay Chayfe Juanisa, kag Sigador family, thanks gid Bombo Denver. Kag sa aton diri nga panguna nga ranista, pasulutan na ni si Sir Eder Villo, kay rin sa preparado na ni nga daano. Sulutan ta ditay. Dali na kay ikaw hindi mo na makantaw. Hindi ba tiyon sa gwao? May sige, pamatian ta si Edmundo Rebello siya nga pangunang ambanon. Mama, I did you when you were there to guide me. Mama, the happiness when you were there beside me.
Riding on every blade. You want over in there green breeze. Oh, mama, until the day that we're together once more, and live in this memory. Until the day that we're together once more. Oh, mama, once more. Ginatamyaw ko dahil sa barangay Glawan, si Marip Sidad, Marin malandang pagpamati sa Bumbu Harana. Kag subong man dira sa Santo Rosario kay Kapitan Francisco Graelios mayo landang gabi sa imo kap subong man sang imo sa kwanda kay nining kag kay Inday Amalia mayong gabi landa sumayo pagpamati. Kag sa dito kali sa barangay Kalisang Maaw, ginatamyaw ko na ang akong bata nga si Risa Rebelio. Mayo landa nga pagpamati Risa. Ikaw lang, tawag ikaw mo sa akong di mo. Madamo nga salamat. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Mandamo gid nga salamat sa kay Sir Edmundo Rebelio si Yadri nga nagapangunang ambahanon. Ulyag lang tada na yung kay Ma'am Wilgina Pacquiao. Kag ginapanawaga panamyaw tada si Joel Rebelio sa nga barangay Antipolo 1 Emma Valenzuela si Gia Rebelio kag ang Rebelio family mayong gabi dira sa inyo sa tanan bo ano ni. Kag sa ginatamyaw manda sa Morito and family sa Cruising Segundo Gs Cadiz City. From Boy Boy, ginatamyaw man ang MMBC Ride Safe Lampermi. Kag ginatamyaw dira si Kagawad David Lampria, kag Salvacion Lampria, si Romeo, kag Nili Hipolito, kag Budak sang Escalante Malasaging. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan, no? Be safe as always. Kag kagay namin nagpadalaman diri sa aton nga sulat, no? Ginapa-greet dira happy Mother's Day sa tanan sa Mothers League of the Philippines province-wide, no? Titry ko ni Aichin this ni ang yadri nga sulat. Greetings coming from ML Philippines province-wide and coordinating sa 2025-2026, no? Kindly allow me that the organization is working hard and leading forward for the realization of a mother's dream, no? Kag home care ang sa nabaluan ko nga ining ang Mothers League of the Philippines gapadayon sila sa ilang pagserbisyo. Kag sa tanan nga membro sa Mothers League of the Philippines province-wide, happy Mother's Day dira sa inyo sa tanan. And as well as ini taibing mi nga adra patamyaw. Ginatamyaw gid amigo kong abogado, Attorney Bimbo Labides, sumaman kay Ma'am Sinya Astorga. Good luck sa inyo da para buwas. Balingtiano ang Master Kapiyaya kag Janet sang panggapos kasang Sanson 16. Mayang gabi. At kami gabi mandra kay Edilaus, good evening Bobo Denver, kag sa mga haranista, ari naman kami ni Nanay Isabel ga monitor diri sa Victorias. Mayang gabi dira sa inyo, kag Happy Mother's Day kay Nanay Isabel dira. And good evening Bombo Denver Quijano, kag haranista, Happy Mother's Day sa inyo ta pagpamati. Request damo kanta ini subong ang gabi. Enjoy your song request. Salamat naman. Ang gabi dira sa inyo. Sige, ara na diri sa mon si Ma'am Wilgina Pacquiao, pamatian ta bala ang yang ambanon. Laumi. Mga kanimo bugihatan kinsaad ko ikaw lang ang higugmaon ikan karon o gandod sa kamatayon laumi nga timos man
man nga naangkon mo, pasalig ko, dili sa nanggadanggo. Lauming nga dili na, jud mausap. Ang gugma nga kanimo, gihatan. Gisaad ko, ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon o hangtod sa kamatayon. Laomi, imo ang gugma ko. Gikan karon og ta imo panggaon. Kay gindughan ko, tinuod man nga naangkon mo, pasalig ko, dili sa nanggadanggo. Laomi. Ma, happy Mother's Day ma, ara ka diya sa bugang. O manamyaw ko sang ako ang parente si Manny Pacquiao. Good luck na lang yun mo gawmane buwas. Tanan na lang nga namati diha sa harana sa Bumbo Radio. Maayong gabi inyo tanan. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Bumbo Radio ng Biruan. Salamat. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao derano sa iyang ambahanon kag lihog sa serving may ara kapadra pa namyaw. Mga gabi lang sa kay Ma'am Rose Villanueva, Chinsha, Muret Clave, kag kay George Arnaiz Galisang Carmila Bali, subumanda sa Bangaton, Sunto, Migo po da, mga katropata, Sardo Lumaki, Dinis Donisa kay Dailia, Espasyo Galigaw, Monitor Masaton, Dailia, may kabisimo kag Happy Mother's Day. Yes, madamo gid nga salamat kag sa aton Facebook live viewers. Happy Mother's Day lang da kay Elvira Dircos nga nagapamati subong sa imo nga program, no? Bombo Denver. Kag Bombo Denver, evening landa liho ko big great sa inabos ko Ethan and Astig Family by Gar. Pontevedra Balangigay Negros Occidental, Bombo Denver, ari kami sa CDO International Port. Ga-unloading kami asin ba si Buas Machange Port, no? Halong dira as always sa inyo dira. Kag mayong gabi man dira, no? Sa kay Larry Antonio at the right time is BM. God bless. Ang gabi dira sa imo, kay Leo Baygar, madamo nga salamat sa pagpamati. Pamatian da bala ang pagkadalo nga pahanon ni Sir Bing Galban. Pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong lumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay mayroon gulong ng palad, gulong ng palad, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hantungan, ang kapalaran, kung minsan ay
sa ibabaw. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong na pala, gulong na pala. May gabi na, ginatam niyo ako dira sa mga katropa ko sa Talisay, Plaza, Porton Almonia, Rudy Amantok, Joe Valenzuela, Katsot Valenzuela, Larry and Grace Delgado, Nelson Merebelis, Rudy Panagsagan, Parehos Karkutanda, kag Bobit Herbias. Mga katropa, tada, mayong gabi sa inyo, kag happy Mother's Day sa tanan-tanan. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Bing Galaban kag ginapanawagan ta dira si Ma'am Josephine Villaran liog na tama-tama diri Ma'am Josephine sa nakabati dira sa Gwa. Abi ta dira kay Ma'am Josephine nga pwede na diri kasulod kag sa aton diri nga Facebook live viewers, good evening Bombo Denver kag sa duha ka gitarista. Happy Mother's Day to all mothers out there. Tamyaw ko gali ang banak ko nga gwapo si Nats Cordero kag atamyaw ko man ang mga taga Villa Victorias kag taga Alicante. Thanks gid kay Ma'am Renz Milan. Kag request ko lang love story. Subong ari na si Ma'am Josephine Villaran pamatian tang ya diri gindala nga amba no. Yes, I love you.
dira sa Manapla si Mr. Fidel Martinez na sa pamilya nga nagapamati gid subong maayo lang gabi sa iya dira. Kag si Alex Martinez man sa Villa Soledad kag ang iyaman pamilya maayong gabi man. Si Inday Jean sang Lambunaw maayong gabi man sa iya. Kag sa Silay si Nunoy si Tiray si tanan-tanan sila dira sa Blind Massage maayong gabi. Si Rotsel, si Roseme kag si Errol maayong gabi. Kag karon naman na. Damo gid nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran yan. Taibing sa imodra nga namyaw. Mga tropa ko sa liwat, natamya ko, Bert Mihares, Dudoy Apolinario, Roger Duruelo, Boy Nadine Pabianya, Norberto Soto sa Barangay San Fernando, Hiner Britannico, Bernie Solitario, Mariponso Britannia sa Raunan, Didit Bayona, kag Johnny Malaga, tanan mga katropa ko sa plaza. Kita na itadabot. Damo gid nga salamat no. Subong ato naman pamatian diri ang pagadalon nga ambahanon ni Day Ernesto Obensa. Pamatian ta. Nandun ko ikaw. Ihandong ko ikaw, isan lipat luka kadlaw ko. Liwat lang po yun. Sige. Gihandong ko ikaw, isan umahanaw, ang kaning Damo gid nga salamat sa kay Sir Ernesto Bensa no saya nga kasubo ano mga tululo kita sa nga luha ano nga mo tuy mo ginpili
Di ako to doon na ipatulo kay may Namilagsang request? Doon na analyze ko lang nga doon may nagkakuan. Ay, easy. Mugali. And sa aton rin nga tagpalamati, no? Mayong gabi Bombo Denver, palihog tamyaw sa nga akong mga bata, kagapo sa Guadalupe Village, Silay City, Good Eves Bombo Denver. Pa-request lang ko sa nga pirot, no? Konsong pirot. Babog daw ang lasang. Salamat. Nagatanaw kami sa inyo. Live mayong gabi dira kay Jovan. Kawayan. Kig susubong man ang aton diri sunod nga magakanta si Bukay. Bukay, pwede na tandri ka matamat, no? Bukay or kadasig kay Bukay. Imo na Taybing, may papas ka patamyaw. Salamat mga gabi sa Silay, no? Happy Mother's Day. Kumari ko ang Inisita Lima, Totong Villanueva, Nido Espiritu, Linda Cayetano, Prince Ron di Masikirban, Parikit Solano kag Oscar Mogato, tanan taga Silaya. Mayong gabi. Mayong gabi, no? Kagarin na si Bukay, pasta na tarong. Nan, okay na? Pamatihan tabla ang gindaladring ang baano ni Bukay. Tunugan din dyan lang. Yari, nagapa. Yari, nagapa na nuy. Pagkaman mo'y nawalay kaluoy. Insikway mo kay kubos. Sa inali mo ginrimati. Insikway mo kay kubos. Ngayong gabi sa Bombo Radio, no? Labi na kita sa Silay, kami yung Judith Galigo kag kay Mark Gulis. Tabay pa nga tagan kamo sa mga Diyos ng mayong nga ginatamya ko dira sa
Ano mga balaan ako dito? Napapasahan mo ngayon. Tamya ko na sa Santo Tomas de Villanueva. Dapat isa siyang alegria lupa. Lawagon ko na mga ngalan sa senior citizen, hindi ka mo magkasakit sa inyong ngalan. Ari na tamya ko sa Ramiro sa Labante, si Mary Junila, si Nick Mondihar, Nelson Mondihar, Julio Gabayoyo, Remus Armigos, Delia Armigos, Jovi Gabayoyo, Artemio Gabayoyo, Lolita Lumawod, Nimpa Bilyar, Nasiso Abiliar Senior, kag si Ronaldo Agbay, Rosminda Agostino, Joseph Agostino, kag si tanan nga mga senior citizen, hindi ko malawak, may nasako lang ni. Pasensya na kamo kay kamo ang hangga ko nga magpangamuyo lang buwas sa atong pagbutante. Initanay na pangamuyo sa mga Diyos. Damo gid nga salamat kay Bukay no, may gabi gid kasanan nga iyadara gid pang tamyaw. Salamat gid no, kagliog lang tada din patawag kay Sir Rogelio Bahon be. Sir Rogelio, may gabi tra pamatamat kita. Tay Bing, may ara ka mandira nga mga opdanan mo. Yes, mga katropa sa simbahan kada Domingo. May gabi lang Tony Aguilar, Pedro Burgos, Joning Educado, Amalia Galban kag Pedro Lispi. Every Sunday mga katropa sa simbahan. Ano mo mga kaopdanan nun to sa kada simba? Kada simba, pagwa, mga pianay, tapos linaptan naman. Saya mataman to Sir Rogelio, ikaw na rin kantaw Pamatian ta ang bahanyon nga gindala sa aton ni Sir Rogelio Bahon. Diskalsota, tanan mula pamilya sina, dalaga pa man ka, hindi ko ingakuan ka lang kay Iloy, kundi dalaga pa ikaw, mayo pamati na mo sina, tanan mula pamilya diskalsota,
Dito kadamo na sa inyo. Subo man sa kay Roma Bolivar. Happy Mother's Day sa imo, Roma Bolivar. Labi na kay Florinda de los Santos. Florinda de los Santos, Happy Mother's Day man sa imo. Kay may pangabuhi ka naman. Subong man sa katabla, sa kay Basin, kay Pael. Subong man kay Mari Bilin, Happy Mother's Day lang Mari. Subong na kay Pare Tony. Subong man sa kay Pare Burgos, kay Pare Rudy Prehel. Dasa sila na tamya ko lang ako hinablo si Junior Cardo Bahon at si Junior Pinapil. Mahal na pamati si inyo sa Silay City, Matagoy. Ang nagapangamiyaw sa Bacolod, Ruhilio Bahon, number 1 estasyon, Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Rogelio Bahon noog sa aton rin nagpadala. Si Roma Bolivar and family ginatamyaw dira naton sa Ibi Magalona, Barangay Tabigi. Si Catherine D. Guzman and family, si Dorotina Alcazar and family, si Joan Bibing Botavara and family, si Corazon Salavante and family, Ligaya Badoy and family, Mitos and Carlitos Velasco, no? Ang nagapanamyaw si Roma Bolivar. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan, no? Kag sa subong man, ginapanawagan naman da naton nga mga matamat madisulod si Ma'am Amia Daniel, no? Ma'am Amia Daniel, may gabi pidi ka na diri kamatamat sulod kag sa aton diri nga tagpalamati sa Facebook. Mayong gabi Bombo Denver, palig lang tamyaw sa akong lola nga si Mar Singh, kag sa akon nga tiya nga si Angela Buo, kag sa akon iloy nga si Juanilin Ardenio Valencia. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan, kag Happy Mother's Day. Kag good evening Bombo Denver, pa shoutout sa mga nanay, Happy Mother's Day, lalo na sa akon iloy nga si Nilia Flores, sa akon ugangan nga si Nanay Angelita Ginsataw. Naga-monitor man sa subong gabi si Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, sa ugangan kuman Tatay Abelardo Ginsataw nga nagapamati subong sa arana sa Bombo, no? Kag sa iban pa. Request ko Mardi o kon Ray na paborito nga song ni Nanay Nilia. Salamat kid, God bless. Halin sa kay Ma'am Flora Flores Ginsataw. Pamatian ta ang ambahanon nga gindala diri sa aton ni Ma'am Mia Daniela. Ganong dabuhat lalaki puti ko, maloib kagaling tagi kasuko, ang akong kagamit nakakadungdong sa isa kapiso na ilayo. Tingin ang atang labas pa kayo sa ganong duman, wala kagatulong sa unang ating sa isang kapiso. Ako nalikupan, mayo sinisulat Iyon ko, iyon ganon bukod sang litrato. Agod maangban ko ang kaluiban mo, bilangon kong malang ano sa kalanggo. Parang ilang na istorya, dili ko na gusto matulugan pa. Gusto ko kalimtan mga kaluiban, ako ang kapilan. Aking dumaan, mayos isulat iyon ko. Isiyon sumokong sang litrato,
nga isa kadamgo. Ginatamya ko dyan sa Purok Tahong si Bilin, si Tony, si Mili Punyado, si Tintin Punyado, kag dira sa tindahan, si Nining nga nagabaligya prutas. Kag dira sa Bokbokdo, sinang Padang Nilio, si Bibit Alintana, sinang Mita, sinang Ninpa, kag si Inday Bundyang, si Lucy Giniga, si Army Giniga, si Milagring Garcia, kag sinang Margot. Kag dira gali sa Berhen, si Pili Gallinero, si Rose Gallinero, kag dira sa Pansilingan, si Misa Gloria, si Toto Nistor Abiliar, kag si Felix sa Gloria. Kag dira gali sa Barangay Alanghilan, si Nang Diding Daniel, si Bina Daniel, kag si Delicia de la Torre. Ang nagapanamyaw, si Mia Daniel, Darisa Bombo, Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat kay Mama Mia Daniel siya nga ambahan nun diri ginhatag no ag sa aton nga Facebook Live viewers. Good evening Bobo Denver, patamyaw kay Papa Eliseo Bugot nga taga Naga, Barangay Bagtik, Silay City, kag request o pa-request ang kanta nga diin nako. Bagtik no pa-request ang baybayon. Thanks gid Bombo Denver. Antes kita magsunod sa aton nga haranista din natin yung pamatian ng mga importante nga mga panumdum. Standby! Nakaon ang unod sini. Nakaibulo-bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang Batad shell o kun ang common name sini nga common bottom top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 tubtob 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Hello po! Alam nyo ba na mas pinadali pa ng COMELEC ang pagboto para sa mga nasa vulnerable sectors? Para sa ating senior citizens, persons with disability at pregnant voters, may priority polling place na para lang sa inyo. Ito ay isang special na polling place na nasa ground floor lamang para hindi po kayo mahirapan. Pero dapat, hindi ka nakarehistro sa accessible polling place. May early voting hours din from 5 a.m. to 7 a.m. Pwede na kayong bumoto sa mga voting centers at piling malls. Iwas sa maraming tao, mas safe para sa inyo. Para sa mga indigenous peoples, ang COMELEC na mismo ang lalapit sa inyo. Meron pong accessible voting center na malapit o nasa komunidad ninyo. Hindi nyo na po kailangan maglakbay ng malayo. Ang mga persons deprived of liberty naman ay maaaring bumoto sa special polling place na nandyan mismo sa inyong jail facility. Kaya huwag mag-alala. Maginhawang pagboto, sigurado! Ang COMELEC po ang mag-aalaga sa inyo. Serbisyong may puso. Tara na! Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulo nimbus. Basta ng ulap
Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw ka nga isa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithik, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw ka nga isa madamol kag dalagko nga mga algodon ni kapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguot. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name,
sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso na lakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga Radio Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sang gabi. Kag sa subong man aton madagi na panawagan si Sir Ed Solano kay siya na diri magabulos. Mag-aamba kanta diri sa aton nga bomborana, no? Kag from Rems, good evening, pa-shout out ay doon, mayong gabi dira sa imo, lagdira nga pagpamati. Kay Ricky Sagrado, mayong gabi dira, happy birthday, kisino ni birthday, no? Kag mayong gabi kabombo, mayong gabi banda Pedro Rubeo, kag mayong gabi bombo Denver, palyog tamyo sa akong lola nga si Mar Singh, ag sa akong tiya nga si Angela Buo, kag sa Iloy nga si Junilyn Belencion, no? Kag Talma Santoa, gubo mo Denver, oo. Ahay, pagpaayo dira Ma'am Talma, no? At ngala ko kagay na sa ngapon wala ikaw na akong diri nga kita. Happy Mother's Day dira sa imo. Pagpaayo ha. Hari na si Sir Ed Solano, pamatian ta nga ambanon nga gindala. Be my madaling nagwaka, di ako naniniwala, ito ay kukumas, kahit wala ka na, mahal pa rin kita. Alam kong pakiusap mo'y maririnig ko pa. Magbalik ka lang dito sa piling, tatanggapin kita
may pag-ibig tayo. Ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran, pumupi. Hindi ako nanigalig, di ako nangamba. Pagkadalang kung habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka. Magbalik ka lamang dito sa pinto, tatanggapin kita. Wala nang sipayo, buhay ang pag-asa. May pag-ibig ka rin, ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran, pumuli. Hindi ako nanigalig, di ako nangamba. Pagkadalang kung habang buhay may silangan pa. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka. Magbalik ka lang dito sa pinto, tatanggapin kita. Wala nang sipayo, buhay ang pag-asa. May pag-ibig pa rin, ibabalik kong muli gintong araw natin. Lumubog man ang araw sa kanluran, pumupi. Hindi ako naligalig, di ako nangamba. Pagkatalang kung habang buhay may silangan ka. Nasisikatan ang araw upang sa muli ibigin ka. Upang sa muli ibigin ka. Dira sa Barangay Dambu, Ibi, Magalona. Ginatamyo da dira si Sheila Singhin, Armin David, Kit Solano, Rinaldo Lugo Jr., Tony Aguilar, Jomare Cardenas, Sonia Dupo, Nining Tobira Pactaw sang Manapla, ang nagapanamyaw Ed Solano kag Merly Solano. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ed Solano no sa iyang ambanon nga gindala diri kag manawagan wat naton sa kay Bukay ay yes no Bukay sunod balik diri Bukay mata pwede ka diri ka balik taybing mi ay panamyo ka dira pa mga gabi lang sa gabi Mother's Day kay Emilia Perdigiros subong man kay Marvic Perdigiros sa mga sa vegetable section sa Talisaya. Kag kay Cora Marie Caras, Jerry Caras, kag Telma Santoa. Ang gabi sa inyo. May gabi dira sa inyo sa tanan man kag sulod na diri. Good evening Bobo Denver. Ali naman kami naga-tune in kag nagapatamyaw sa imo programa nga Bombo Harana kag ano ni? Bukulit lang sang Luwat daw ang nagapat bomborana kay Nanay Maring Piano, Papang Rasmo Abilia family, piano dira sa Cadiz kag family sa Ligumba kag
baydal sa barangay Lakaron, Valladolid, kag sa ako namay Iloy, utod kag asawa kay Mama Jean, Papa Tikboy, Hiko, Angeline, watching live from Barangay Sagasa, Bago City. Thank you so much, Bombo Denver, kag God bless. Alin sa kay SG Franz sa Ligumba Junior, may gabi dira sa inyo, sir. Salamat gid sa pagpamati. Kag Bombo Denver Aranista, mayong gabi sa inyo, mayong gabi man sa kay Sir Roberto Torres Gustilo Exor, mayo lang dira nga pagpamati. Subong ari na diri si Mamukay, pamatian tayong kaduan niya gindalaga ang bahanon. Isang punong kahoy na nagsampagita. Ito ay namoy sa ahon lagerta. Akong gising, saan ba di kun may bunga sulumaga ipon. Kundi kitang luha, tumabok sa suba, walay baruto. Nagalangoy-langoy ang publika ilong. Anon ko pag tabang pagpulik sa imo kay naulang kita. Sa nubya mong bago, ang nubya mong bago dapat tumasayran. Hindi taga dito taga diri malang. Hindi ko pakisogit ang iyanga, ngalan kay mahuya kita. Sa tao nga iban. Isang punong kahoy ngalan sampagita. Dito ay namoy sa amon lagwita. Akong gising, saan ba di kun may bunga sulumaga ipo. Kundi kitang luha, tumabok sa suba nga walay baruto. Nagalangoy-langoy ang publika ilong. Anong tupag, tabang pagpulik sa imo kay naulang kita. Sa nubya mong bago, Tinatamyaw ko na si Sir Jeristino, kabay pa, nagayo ka na, sir. I love you, sir. I love you lagi sa akong nga mga kapdanan na sa akong nga bana. Si Ramiro Labante, akong kabataan niya si Fritz Labante, si Chemil Labante, si Mig Labante, kag si labi lagi ang akong bata nga na si Cyril Labante sa Manila. Kabay pa nagpamati kaday kay si Laila Espinosa. Ari ko di subong radyo kay tatagan ko nila sang manami nga sitwasyon na magbalik ang akong tinggog alin pa sang dalaga ko. Kabay pa kamo nga naway diri. Pagkanto kamo di ka magkanta kay ari din bumbo radyo magkabulig sa inyo. Okay? Okay. Damogin nga salamat kay Ma'am Bukay, no? Kaga pa at naman na panawagan sa subong si Sir Ray David. Matamat kita rin. Sir Bing, may ara ka pa da? Na ama timing lang kay ari na si Ray David, no? Kamusta? And pamatihan ta ang iyang amahan ng nagindala. Igon.
pagmamahal. Dahil sa isang bulaklak, bawat nagtuyang puso ay luha at paghihirap. Nagdusa ang iyong pag-ibig. Sa isang bulaklak, ang pag-ibig dahil ang kanyang pagmamahal at siyang lahat. Yan ang aking puso. Yan ang dahil sa isang bulaklak. Ginapanamyaw dira sa Inuyan Murcia Roberto Morales, Ilot Agolino, Tito Zapatero, Melissa Olvido, Dionisio Catubay, Wiwin Diquinya, Daniel Andibing Labis, Norberto Samson, Jumari Cardenas, Taboy Hain, Pupoy Hain, Telma Santua, Anolit Flores, ang nagapanamyaw, Ray David. Basta Radio Bumbo. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ray David, no? Siya diri nga ambahanon nga gindala. No? Sinaton bulos ni Taibing ikaw. Sige, tayo didiretso na ni si Taibing Galvan, pamater. Simbigat ng daigdig ang hinanakit na ikaw ay magbalik. Maluwag kong tinanggap ang kapalaran mo. May iba ka na mahal. Matagal ng panahon ako'y naghintay upang makapiling ka. Tiis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagpuwagi. Kay palad niya sawin palad ako, o kay sakit ng nangyari ako'y pinapi. Bawat mata pagmasdan ko'y naghahalaghagan, inukot niya ang kapalaran ko. Sa
upang makapiling ka. Tiniis ko ang hapdi ng bawat sandali, ngunit iba ang nagpuwagi. Kay palad niya, sawit palaran ko, kay sakit nang nangyari, at kuya pinapi. Bawat makapagmasdan ko'y naghahalakhakan, kinukot niya ang kapalaran ko. Kay palad niya, sawing palad ako. Damo gid nga salamat sa kay Sir Bingal. Inalat ko to sa amigo ko nga sa attorney Bimbo Labides kag kay Baling Tejano ang Master Kapiaya. Requesto nila ako. Oo. Do broken go. Mayo man ko mo man ng makailibi nga tingog ba? Kag sa to diri nga Facebook live viewers yung gabi patamyo si Nanay Florita kag sa utod ko kay Lourdes Idanan, Happy Mother's Day sa inyo kag sa tanan nga mga nanay watching from UAE Dubai, no, from Dayan Manalo. Mayong gabi dira sa inyo. Kagaton man ginapanawagan si Mama Josephine Villaran sa iya diri kadua nga pagkanta, no, kag sa diri matamat na kita diri sulod Ma'am Josephine kasi mo diri ka para maubos tani aton tanan diri kag kakanta ang tanan. Pamatian ta ag abahan nun nga kaduha nga gindala sa to ni Ma'am Josephine Villaran.
na lang ang maalam kung di mo balikan. Diyos na lang ang maalam. Ginatamiyaw sa tangob sa ako mga kabataan nila mayong gabi. Kag si Manong Imer sa tangob mayong gabi man. Sa silay naman si Manong basta kay nalipat lang ko sorry gid pero ginatamiyaw ko na lang ang tanan-tanan niya nagapamati sa mayong gabi. So yeah. Silipat na. Dabogid nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran, no? Sa yadring ambanon nga gin. Dala. Yawan sa paminsaro. Base karon di ka katulog sa paminsaro. Ngayong gabi kay lipat. Ngayong gabi sa kalipat. Taybing may panamiyaw ka pa? At magsugod. Sige, pamatihan ta. Ang ambanon gin dala diri sa ato ni Sir Ernesto Benson. Pangako'y maihahambing sa isang kastilyong buhangin. Saktan, rupok at wali masaring puguhong sa ihing ng hangin. Ang alunang maling pagmamahal ang siyang kalaban niyang mortal. Kapag dalang pasigay na angkan, ang kastilyo ay nabubuhay. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit na magsanga ng landas, minsan dalawang puso nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Kastilyong buhangin pala, pag-ibig na pansamantala. Dalawang puso nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggan. Sumpang kastilyong buhangin pala, pansamantala, luhaan dala. Yan ang pag-ibig na mangyari sa atin. Madamong gid nga salamat sa kay Sir Bing. Ako na kay Sir Ernesto. No. Sa kay Sir Ernesto. Kag sa subong man ang ginapanawagan man dadalaton si Mama Mia Daniel, no? Mama Mia Daniel. Tama-tama ta diri sa sulod Dali na, ikaw na diri yes, subong pamatihan ta, no? Si Mama Mia Daniel siya gidalang ambahan, no? Talawi daw ikaw kung mag-ambahan.
kayo yung nagsipan. Yadtong kagabihon na mahit, mayaon ilag sa ako. Sa bayang unoy, dito tagin tanggal na di malaya puting hanumanan. O mga pangahanay, ginatam niya ako da sa mansiginon si Tito Piñapil, si Junior Piñapil, kag si Junior Cardo Bahon, Sansel Piñapil, kag galay sa kag si Hasmin Galagati, si Lado Galagati, si Bilita Piscadero, kag si Nangpe. Sa dira gali sa Kabatangan, ginatam niya ako man si Niknik Ano, si Buging Daniel, si Berto Flores, si Natis ni Moron, kag si Ronald, si Nelson Ano. Ang nagapanamyaw, si Mia Daniel, diri sa Bombo, Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat kay Mama Mia Daniel, no? Kagaton madagi na panawagan subong sagwa. Si Sir Rogelio Bahon, napakaliyog tada ka Sir Rogelio Bahon, no? Kati dasig lang sa oraso, no? 35 minutos. Nakaligad sa tak ng alas 8 sang gabi. Padayon kay ubuson tani sila. Malabutan tani sila, mo nang dalion ta. Sir Rogelio Bahon, amataman tatade balik sa sulod, no? Kaga aton dahil na pa-prepare naman dayon si Mama Wilgina Pacquiao, mga bulos ni sakay Rogelio Bahon. Pamatian tabla ang bahanon nga gindala diri sa aton ni Sir Rogelio Bahon. Sang baybay sa puno sang rumagito ko gintuan. Ang higitong ugma kalimog indaton. Walay haluhan. Pagsato nga tion, pagsato nga tion, manipayon kita. Sabay bayong atong gintong kuan kag magsumpanay. Sang gumanginutan malinaw ang huyo. Amin sa amihan. Lubos nga kalipay, lubos nga kalipay atong nabagyagan. Ang muyok hangin sa bagat na tubod ang mamuno. Patubasa ang ulan sa lago mabalon. Hangin ka sang kapan, among nagkaralitan kapag tampalas ya tuman-tumanan. Sa balas-balas nga maitong ang pag-ibon mo. Madali ano ron nga kung mabasyahan. Pagod sa baybayon, kailang asalya, kailang asalya, maano din tayo. Yagun sobra pa sa hilasan mo pag-uwi. Kapag tampalas kalipay pinpanggan, luha ang patuban. Kung ano ang kagdan sa maraming mataas, wala na ang buwan.
ng mga binaw, galing ng Diyos niyo. Sabi niya sa kanilyo, kaya presidente lang. Ulat sa balas-balas nga maitong pagigumma mo. Madali ron akong nabasyahan. Pagsabay bayo, dutay lang asalya, maano din ngayon. Tiagong sobra pa sa pila sa imo pagluin. Kapagtampalas kay pagintangkan. Tuwa ang patubas, tunalo ang kagnasang labing mataan pala ng buwan. Kung sobra pa sa pila sa imo pagluin. Kapagtampalas kalipay gintanggan. Lumaan patubas, tunalo ang pagdasang labing matas. Bahala na Aguilar sa Talisenda, Minakoda, labi na gisi asawa, api Mother's Day na mare, lasa mo, labi na gisi sa labi liwat, tinatamiya ko si Bolivar ng Roma, labi na gisi kay Florinda de los Santos, api Mother's Day liwat sa inyo. Ano ka pa namin ako, Ruhilio Bahon sa Bacolod, ng Birwan, Estasyon Basta Radio Bombo. Manda mo gid nga salamat sa kay Sir Rogelio Bahon kagaton ra na panawagan si Ma'am Wilgina Pacquiao kay ikaw na diri subong ang magasunod no. Kag sa aton nga Facebook na viewers mayong gabi Bombo Denver papanamyaw ko gali mga amigo ko sila Bob Jerry Soy iting kag Ricky kag nanay ko nga si Rosemary Pasilan kag tatay ko nga si Leonidas Pasin mayong gabi dira sa inyo sa tanan na din sa kay Mark. Pamatihan ta ang ambahanon nga gindala diri sa aton ni Mama Wilgina Pacquiao. Simulat sa pool. Simulat sa pool, mahal kita. Simulat sa pool, mahal kita. Lalalaman mo, walang sa loob. Naniiwanan mo, mula ako'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung ligaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Nagagulog ako ng kagustuhan mo. Dapat mahalisan, minahal mo ako. May bakas na bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon bang luha? May nalangit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y nawala. Ginusto mo maghala. Wala ako
mahal kita. Lalalaman mo, walang sa mo, naiiwanan mo, mula ako'y hanggang wakas. Bakit biglang nang nagkabong, balang ngayon lamang pala. Naniwala man ako kung ligaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal sa'yo, minahal mo ako. Kung ligaya ka sa piling ng iba. Manamya ko diya sa mansilingan kay Mare Gloria. Mare, wadyo ka makakato dire o may gabi na lang diha o sa imo nga bana o sa akong ihado. May gabi na lang niyo diha, Mare. O manamyaw ko kay Inday Linda Parkon diha ha. Maliwat ko kanamyaw o may gabi na lang niyo diha sa Bombo Radio ng Biruan. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Good luck na lang diha. Gaw mani sang imuha sang buto buwas babalaan nimo. Mubuto jud ko nimo gaw. Pamilya Gina Pacquiao dari si Bombo Radio ng Biruan. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao no sa diri nga ginapambahanon kag ano ni ang ginakonsin sinita Liboon sa Hacienda Teresita alin ni kay Bokay no may gabi dira sa tanan. Kag liog lang dada din kay Sir Edmundo Revillo. Kay Sir Edmundo Revillo ari na si Sir Edmundo Revillo, kaga ginatamyaw man diri kuno si Papa Ambet Salgado sang Silay nga nagapamati karon mayong gabi dira sa inyong taton tagpalamati no. Kag ano ni mayong gabi Bombo Denver nagapamati sa Manapla ni Gali. Mayong gabi dira sa inyo. Watching from Silay. Good evening, mati lang kami di mayong gabi dira sa inyo. Mayong gabi Bombo Denver manamyaw kami gali no sa inyo datanan. Mayong gabi sa luwat pamatian ta ang ambanon dala diri ni Sir Ed Revillo. Ang
panangga ko imong ginikoy Serto nga niligadlaw Kaganay ka karong imo nalimutan Ito niyo pula sa Barangay Iglauan, si Presidad Biljisa, kagangakon dayado nga si Arnel Biljisa. Kagduwa naman sa Purukpaho, ang ginapanamyaw ko na ngakon mga yado bulan na kag si Yada di Inding, kag si Jimmy, kag si Bibing. Mayong gabi lang na sa inyo Maya lang ang pagpamati. Ang ginapanamyaw si Edmundo Rebello. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo, no? Kahagamay gabi sa tanan watching from England, halin sa kay Helen Mahandog Taylor, mayong gabi dara no ba matagpamati ta sa England. Kag subong man ginapanawagan naton dira si Sir Ed Solano, matamat ta diri. Kag good eve Bombo Denver, greet ko ay Joylem Roquero, Charis Paul Gamboa, Glory Rolando Danyoso, kag request ko. It's hard to forget. Salamat Bombo Denver, halin sa kay Ma'am Anasita Gamboa. Subong na pamatian ta si Sir Ed Solano sa diri gindala nga ambahanon. Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Lay soft against my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till there morning light. All I'm taking your time, so help me into the night. I don't care what's right or wrong, I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, but tonight I need a friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow's outside. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong, I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, tonight I need a friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow's outside. It's so sad to be alone, so help me in through the night. I don't care what's right or wrong, help me make it through the night. Dira sa Silay, ginatamya ko dira si Baba Bolino, Primo Paquito, Tito Zapatero, Joe Hunsay, Nini Otenilla, Maridit Isugas ang Barangay Baktik Silay,
ang nagapanamyaw Mr. Chris Solano kag Patricia Nicole Solano. Salamat. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ed Solano no sa iyang ambahanon nga gindala diri kag may sabatan igo ko na hindi panalam ta din basa ko na lang niyo. Mayong gabi Bombo Denver ginagreet ko ang self ko. Happy Mother's Day kag ginagreet ko man ang papa ko Edmundo Claridad sa nga tabunan bago ga pamatigid sa rana. Salamat. Happy Mother's Day kay Ma'am Labrador Claridad. Maayo lang dira kag salamat sa imo nga pagpalangga sa imo mga bata dira appreciated nakatama kag kuan dira no. Kag hello nang iyet mustada sa Hong Kong alin sa kay Helen Mahandog Taylor kag kuan diri ano ni man taga nako na sa Bobo mayong gabi Bombo Dan watching from Barangay Bata Purok Villagracia watching lang kami diri ano kag mapadjust na kita Diyos kabulakan, sinihadin. Kami mapauli, Bombo Radyo ang mapamili. Walay libakan ay wala, sumuding-mudi sa do, ningusang gabi, mabuel. Paghunis ang sirin, patak na ang angkla. Bapor na mo ninday, bot na magawarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bilang handumanan ka, mi ang wala na. Madamo gid nga salamat sa inyong pagkipag-unong diri halin kagay na alas 7 Oktubre alas 9 sa isang gabi sa libat inyo nangin alagad ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig
agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsan sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Philippines. Bomborazo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines.